Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapa 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Siya nakita ko nga pagkulit sa iya, kag sa kaaking niya sa imo. Kung matuol nga masarangan kaniya nga sakiton, ginbuhat na kuntani niya. Apang wala. Masarangan mo siya nga punggad. Kag wala sa malain nga matabo, tungod masarangan mo siya nga kontrolon. Pero la... Anika, sundan na lang ako. Bakli sa sang iya mga gamit pagkatapos naton kaon. Nakita ko nga akig siya. Supak sa iya buot ang pagtuman sa gusto sang lula niya.
Karon, nabatsyagan mo kung ano kalain nga magsunod sa mando nga supak sa buot mo. Kag amo sinang ginabatsyag ko. Tagsa nga ginamanduan mo ako. Hoy! Hindi ka na magyuhumado, ha? Tungod na kahibalo ako. Nga hindi mo ini magustuhan. Ginasiguro ko ina sa imo. Kalain sa palamatinan ko. Kalain sa mabatian ko sa palibot. Do kadamo sa nagahuni nga buyog. Kag makita ko, may mga puwertahan nga kristal nga nagabukas. Kag may mabatian ako nga mga musika. Kag ano ining makita ko nga nagalakat sa tunga sandalan. Ano ina sila nga klase sa mga insekto. Lain-lain ang ilang mga dagway. Pinatulok niya ang mga salakyan sa dalan. Ang mga auto. Nalingaw siya siguro magtulok. Apang do may dala nga katingala. Auto ang panawag sina. Mga salakyan ina. Kag nakita mo? May nagasakay nga tao sa sulod. Dugin sakyan man bala naton kay ina nga tricycle. Nakita ko na. Ang mga ina sa guwas ng bintana sa opisina. Sa isa pa ako karibulto. Welcome sa 22nd century. Okay, Rika. Mapadayon kita sa paglakat. Nakita mo na? Masulod kita dira, oh. Dako nga balay. Kag pulos kristalang dingding. Kadamo sa mga tao nga bato. Nagasuksok sila sang bayo. Ari na kita sa sulod sang mall, ha? Ang panawag sini, mall. Kag hindi ka magpanik. Mga manikin lang ang makita mo nga ina. Hindi na sila kasubong mo. Hindi na sila yabuhi. Daw munyeka lang na sila, ah. Kag harmless na sila. Apang makahaladlok man kun kaisa, eh. Halika, dito kita, ho. Mabakal kita sa mga bayo mo. Dan, ari oh, itakos ang sapatos nga ini. Para kung okay ini sa imo, dalon nato ng tanan nga gamit sa cashier. Bayaran naton para nga makagwa na kita diri. Sige. Salamat. Nakaginhawa gid man ako sang halog. Kay nakagwa na kami sa sulod sang ginatawag niya nga mall. Sa nasiling ko na, ari kita sa 22nd century. Kag wala ko yung makahibalo kung diin ka nga panahon naghalin. Kung sa panahon ka sang mga katsila, o kung antes pa sina, wala ko yung makahibalo kung anong panawag sa Pilipinas adto. Pero
Pilipinas ang panawag sang pungsod naton subong. Agkari ka, mapadayon kita sa paglakat. Kasakit sa mata ko. Kasakit sa mata ko sang silak sa adlaw. Ilipod kong kamot ko sa agtang. Pwede kita makabakas ang shades, ah. Kung nasilawan ka, Gid. Magipos ka. Daw ginakuga ako sang gahod sa palibot. Kalma lang. Hipos! Wala kang makahibalos ng ginabatya ko. Wala kang makahibalos ng ginabatya ko. Wala kang makahibalos ng ginabatya ko. Santong nabilanggo ako sa bato. Sang sano ko liya nagsilingan na kahibalo ko, haw. Ano sa pagbanta mo? Isa lang ini kahampang? Nalipay ka ba na? Nga ginahampangan ako? Ang yubiton? Mga malain ka mo. Kaugalingon lang ninyong iyo ginapaminsar. Wala ka mo sang labot nga bilanggoon ang iban nga tao tubtob sa katubtuban. Wala ka sang naibalan. Wala ka sang naibalan. Ay! Dira ka na! Natumba ako. Kaginabot, layan ako maginawa. Law kasubong pala nga. Ginahigop ang tanan nga hangin sa lawas ko. Gusto ko nga piyongon ang akong mga mata. Hindi ko mahimo. Sumpaon sila. Sumpaon sila. Sir? Okay ka lang, sir? Apoy ako. Ado! Adon! Maguyat ka sa ako na baga. Dali! Nabatsagan ko. Hinali na nagbalik sa normal ang pagginhawa ko. Nagkahibalo ako. Nga hindi ini mayong idea. Pero... Ay! Kinuwak rin naman iyang kamot ko nga nagauyat sa iya. Miss, okay na ba na siya? Wala ako sang idea nung... Ay! Ay! Kari ka! Tiyoron ko ikaw! Miss, dili miss mo! Dili ka mo saludo! Salamat! Dali ka na! Hindi ka na magpabugtoy, ha? Hindi ka bugat pala sa imo! Ay, salamat! Nakasulot na kayo sa balik! May lalaki, ho! At may ginaguyod siya babae! At may ginauyatan siya kung ano siya kamot! Hindi ka mo magpalapit! Hindi! Wala yung babae ngayon na! Hindi! Kinuwaras niyang iya ginauyatan na pusil! Hindi mo palapit na! Hindi! Aha! Hindi mo palapit, ha? Nga nagtulog kasi hinali sa akon. Buligan nato ng babae nga ina! Ano? Paano? Pakalayuhang ginauyatan niya nga pusil! Ano? Inang ginauyatan niya, kag ginawaras, pusil ina. Makapatay ina sang tawo. Amo ning himuon mo ha. Pakalayuha ina. Para mabuyan niya. Apang hindi mo paghilabtan ang nagasuksok sang uniforme nga puti kag blue ha. Kay mga gwardya ina. Hindi mo palapit! Ang lalaki lang nga nagauyat sang pusil. Palapit na! Hindi! Hindi! Ayun lang! Nagkalayo ginawin! Gusto sa lalaki, oh! Nakalayo! Nakalayo! Nagkalayo! Nakalayo! Punta ta na! Tasiga!
Padya na ang kalayo. Wala! Kalayo! Nagkamat-amat ang kabatay kalayo! Nagkakabatay ang kalayo! Nagkakabatay! Dari ka na, Ado. Magwa na kita diri. Mahali na kita diri. Kalayo! Ay, salamat. Ari na kita sa balay. Manaog na kita diri sa tricycle. Op. Dali ka na, Ado. Salamat, Manong. Op. Ari na. Buksan ko ang gate. Op. Oh, magsulod ka na. Ikaw? Oh, May nabatyagan ako. Kababas ko nga enerhiya. Lola? Sino siya? Siya ang ginasiling ko sa imo, nga abiyan ko. Nga may nahibalan, bahin sa kahimtangan ni Ado. Oh, ano? Classmate ko siya sa high school, hasta sa college. Naghalin siya sa psychic nga pamilya. Wala niya na palubli ang kinaadman sang pamilya. Apang madamo siya sang dokumento kag libro, bahin sa amo sini nga mga bagay. Butig ina, isa ka dako nga kabutigan. Alagay! Alagay! Ginarayuma ka na? Ay, amo ini si Ado. Ginatulog gid niya ako. Siya ang ginbilanggo sa ginsumpa nga bato? Siya atong sa opisina sang anak mo nga si Teodoro? Hindi bala? Ay, oo. Ginkuha siya ni Teodoro sa atong mga 60s sa basement. Kagindala sa opisina niya sa universidad. Kag sang nagpa-Amerika siya, 7 ka tuig na ang nakaligad. Amo kaginbalik niya ang estatwa sa basement. Makasarang siya maghimo sang kalayo? Aba, oo. Gusto ko nga makita. Ay, apo, sunda siya. Ado, dali na. Para matapos na. Magpagwa ka sang kalayo. Ay! Nagwa ang kalayo sa iya nga palad? Pauntata na siya. Ay, untata na, Ado. Tama na ko, no? Nagapati na ako sa ginhambal mo, amiga. Karon, gusto ko nga makita ang bayo niya. Bayo niya? Madali lang, ha? May kuhaon lang ako sa akon briefcase. Magabian sa Dagrinyos pagkumati ang magamatahong magsukong sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay.
Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! 40 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 10. Mga kabyanan, kung ano ito na yung report ni Bumbo Dennis Rubica, ina may kantanan sa pagbisita diri ni presidential candidate Mayor Isko Moreno diri sa Negros Occidental. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bobo Daniel, kamusta si Tata? Go ahead. Bumudan. Oh, go ahead. Okay, no. Live direct sa may covered court no sa Barangay 9 sulod sa Bacolod. Kung sa dentro do bakla kita naton dira ang pagbuka na karon sa mga tawo diri budag kay dili pabulong-pulong si Mayor Isko Moreno Dumaguso no sa may sulod sa Kabangkalan no. Actually budan sa kumare na siya diri sa Kabangkalan nagabot na siya nagapakita sa klaseng motorcade no. Nagalibot sa pila ka mga mayor dalan sa sulod sa Kabangkalan. Then after sa nagkaroon, then asya dito mo diretso. Kung sa iya sini mga kaptanan man, sa sinig palabuton nga Maynay na national election na Bombo Daniel siguro ka namin Jim Podre, no? Pagkakapag silak na rin araw, mainit mo ko lang din nga Jim Podre sa mga supporter man, Mayor Isko Puso, nga mag-Jim Caravan, mag-practice pa karon ang team ng bataan, estudyante, gulang, nanay, nga rin na dikaroon nga tipon sa covered court no sa sudad sa Kabangkalan na Bombo Daniel. So pati isip na tuloy ng tawo na rin na dikaroon sulod sa covered court, masultublan ng libo, no? Ang tao dito na pupunyan sukulit ng LCTA kay television number ng ulat sa drone sa pagkabot nila sa grupo ni Mayor Isko Moreno Dumaguso Bombo Daniel. No, ito para kay Day may doon sa proper gate of the sunod sa Pagkalan diya sa may sunod ng funksyon kung bakit ito matrabot sa Pagkalan going ka sa Mabinay area at hindi matiko na ingadala ni Mabinay area di man itong right ka masunod pa sa street yung kasi ko doon sa may proper ining area kung akong pinapaganda po so far so good scenario na namin Jimpo kung nato kainit si Jimpo kung malaki electoral sa mga balatsagon dito sa mga pulo-sulod sa mga laton supporters ni Mayor Isko Moreno Dumaguso. Pero dito kung sa kadulan sa Kabangkalan, doon din siya manage diri after sa event diri sa may Barangay 9. Manage siya diri sa Kabangkalan din ma-fight out naman siya, no? Sa Kaisa Chapter, going naman dito niya sa may Panuwasan Ginubahan, Bombo Daniel. So parang buda naman yung scenario diri well prepared na dito tanan. Preparado na no, sa pag-abot na rin sa grupo no, ni Mayor Isko Moreno Dumaguso diya sa may sunod sa Kapalang Parliamente sa may court no, sa Barangay 9 Sudad sa Kabangkalan. Direkta diri budan sa may sunod sa Kabangkalan ay Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo Pilipinas. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Dapat yung mga kabyanan report, mga kabyanan, hindi may kaintanan sa pagpadulong diri ni presidential candidate Mayor Isko Moreno Dumaguso diri sa probinsya sa Negros Occidental. Balik na kita karon sa aton matahom nga drama. In love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Halok. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life
Nanamian ko kay Matt Bisan nga kulit siya, pero ginpangapina niya ako. Di man. Kundi wala na nagliwat ang mga classmates ko. Wala na nila ako ginakulit. Nahadlok sila kay Matt mo. Kag nanamian ako sa iya. Gusto ko siya nga makita, Permi. Hala, si Matt? Ato siya Wala siya makakita sa akon. Sa diin siya makatuman. Ani ka bala, kay sundon ko siya. Ba? Nga bala nga nagasunod-sunod ka sa akon, Permi? Hala, akit bala siya? May kinahanglan ka bala sa akon? Kakwan, gusto ko lang mag-thank you sa imo, Inaram bala? Okay sige na. Sibat na. Ano pang ginatindog mo dira? Okay na siling ko. Ate, oo, dira ka na. Ay, naabala nga amo siya sinakon maghambal man. Daw bugoy. Pero, mabuot siya. Kay ginbuligan niya ako mo. Kagsugod sa natabo ato. Wala na ako ginapahilabtan sa mga classmates ko nga mga lalaki. Si Matt, nakita niya ako. Kag wala siya nagtalikod. Sa baylo, nagihom siya sa akon. Ato, kinapaypay niya ako. Papalapit ako sa iya. Matt, may kinahanglan ka sa akon? Wala man Gusto ko lang nga mahibalaan mo nga gusto ko ikaw nga mangin abyan. Ha? Matuod? Oo, gani. Ito ginakapoy na ako sa sagas ng tabog sa imo tagsa nga magsunod-sunod ka sa akon. Buhaton ko na lang ikaw nga abyan Salamat, kida. Nalipay ako ngaging kabig mo na ako nga abyan. Dadali na. Magkadto kita sa kantin. Mas snacks kita. Akon taya. Kagusto ko gali. Nasugod-sugbong. Tawagon mo ako nga Manong Matt. Naanga na uli kasang isa ka tuig sa eskwelahan now. Nga na ka pamangkot ka manaw? Natingala lang ako Naguntat ako sa isa ka tuig sa akong pagtuon Nga naguntat ka Ano kay ginatuyo ko pirmi sa leksyon mo? Kaboring? Nga boring Di kita makapo sa ginatudo nila mo. Nga habi nga masunod pa ako sa klase. Kumahibalaan ko naman lang ang leksyon namon, kapos. Gani mo ni Naulihi ako sa isa ka tuig.
Naunahan pa ako sa mga classmates ko. Pero wala man ko na ginulso la. Kay ti, nakapahuway ako sa isa katuig mo. Kadasig magligat sang tinuig. Kagtubtub subong. Mag-abyan kami gihapon ni Nong Mat. May iba niya na init sa iya. Kaginatawag siya nga tikalon. Apang, hindi ko ya magpati. Mataas lang yang iya IQ. Gani amo siya sina kung maghambal. Maalam siya pag-abot sa numbers, kag-analyzation. Sharp ang iya nga memory mo. Bisan makaisa lang niya basahon ang libro. Kag kung kaisa, ginakorek pa niya ang sala sa mga teachers niya. Kag ina siguro ang rason kung nga suya sa iyang iban nga mga teachers. Kay daw na insulto sila sa ginabuhat ni Matt. Apang nakahangop ako nga hindi niya ina-intention. Basta para sa akon, siya ang manong-manong ko diri sa eskwelahan. Anong plano mo nga kuhaon nga kurso? Madali na lang balang graduation mo? Nga aman? Wala lang Gusto ko lang mahibalaan. Abo ba na? Ano yan man? Bisan ano na lang siguro Basta hindi na makatuluyo. Ay, ano abi kung masoldado na lang ako? Ha? Naahaw? Tikitiroon kong tanan nga mga rebelde nga mga Muslims dito ba sa Mindanao. O galing basi ko makaangkon naman ako sang post-traumatic stress syndrome. Lain na lang ang kuhaon mo nga kurso Ay husto. Ma-engineering na lang abi ako. Bahala ka. Kung ano sa banta mo makapayo sa imo, amoy nang kuhaon mo Kag magulang ka sang sa akon. Gani hindi ako pagpamangkuta. Pilya ka kita. Maayo man kinagahang panay ka mo ni Matt. Nga nakasiling kasi na lola? Siyempre, hindi likom sa ako ng batasan sila. Apang wala siya sang problema sa akon. Kung kaatubang ko siya kung magkanto sa diri sa balay, wala untat ang kadlaw ko. Negative ang panulok sa mga tao sa iya lola. Apang okay kami nga duaya. Nagpabilin siya nga magulang sa akon.
gali sang timba batakon ba? Napuno ko ginabis ang tubig mo. La, ako na. Ba, Mat, ikaw gali? Bibi, ako na mabatak sang timba ngayon na. Ay, salamat gid ha. Ay, kaya nga ba nga nagpanimba ka pa tira sa bubunla? Kaya may motor mo kamo sang tubig. Kag may gripo mo kamo sa sulod. Maguba ang beauty mo sina ako nagasagad ka sa pangabudlay pa. Ikaw ba lang nga bata ka? Ginainto mo naman ako aga pa. Pero, hindi Anong pagdumdum mo sa akon? Nagaugod-ugod na ged? Nga bisan isa ka balde nga tubig, hindi ko kadala? Kuan la, wala ko na sa mingin sili nga nagaugod-ugod ka na. Ate, sige na. Ako naman nag-ub diri. Masarangan niya sang gwapo mo yung apo. Ambisyoso! Hindi na lang ako magmanong sa imo, Kay dumalambot ko na sa hindi madugay ang edad mo. Pero hindi mo yung malambot ang height ko, no? Pero okay lang. Bisan kulang ka sa height, bastante ka naman sa katahom. Salamat, ha? May makatalong pangod man ba lang ang mga boy sa akon? Ang lalaki ba lang ang inasaw na ng ginatumod mo? Nga nakapamangkot kasi naahaw. Kailan ko pa nakita nga nagalanat kita mata mo sa pagtulog sa iya Kilala mo? Oo. Sino ngalan niya? Siya si Carlo Jade Bermudez. Sa ngalan pa lang, agi-agiw na. Hala, grabe ko naman kumagambal, Mat ba? Matuod ba na? Sus, gina problema mong chick boy nga agi ngayon na? Ay, wala ka ba na sa mahimo sa kabuhi mo? Ha? Amayo pa siguro, magdagyang ka na ng upod sa ibang mga classmates nga mga babae. Kaya nga ba nga doon nahadlok ka sa mga tao? Ha? Hindi ka man kapriya. Mas namigani niya ako sinagina-joke. Kag nagustuhan mo man? Wala Look, Camila, boys will always be boys, ha? Kag ara na lang sa imo kung mapati ka man sa pagpag-into nila. Wala lang mahibali. College na si Matt. Kag nabilin ako diri sa amon eskwelahan. Wala na ako sang kaupod kung magpauli. Wala nang bugto nga tinuga nga masugiran ko sang akon mga hibubunot. Labaw sa tanan, wala nang tagpangapin ko. Kagang amon pag-abyanay. Natapos ang dalayon. Sanggin pangabay ko siya. Nahalokan ako bilang pabor. Nadula sa ako ng pinakasuod ko nga abyan. Kag ang una ko nga paghigugma. Ba? Nagugayong siya. Kag nagliso. Apang wala siya nagbugtaw. Ang maayo pa. Habulan ko siya. Kagdason, manaog. Dito na ako mapaligad sang oras sa salas.
kadamo sang adlaw kagahigayunan. Nga subong pa nagkadto diri si Matt. Wala ko ginalauman ang pagkitaay namon nga ini. Kag tuptup subong. Mabatyagan ko gihapon ang pagkubakubas ang tughan ko. Ay, 4 ka tuig nang nakalikat. Kag madamo na sa nagbag-o sa akon. Pilit ko nga ginkalimtan ang mga bagay bahin kay Matt. Apang, ano ining nabatyagan ko? Hindi na kami mga teenagers. Kag hindi tungod na kita ay kami subong. May dapat kami nga hambalan. Mahimo man kami siguro nga mangin civil sa isa kag isa. Bisan sa katapusan na lang at tiyon. Total, hindi naman kinahanglan nga magkita ay kami. Kung mabaligya ako ng balay nga ini ni Lola. Pagkatapos mabalik na ako sa syudad. Kag hindi na ako magbalik diri tubtubusan o. Mga biyanso nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice. Mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Nakita ko nga naglumaw-lumaw ang mga mata ni Luisa. Kaging kaptan man ni Ben ang yakamot kaging pisil. Mga inta, mga artista.
Ang bulawan nga krusipiho sang akon iloy, ginbilin ko sa akon palangga nga asawa, nga si Salvacion Ramiro. Kag amuman ang kwarta, ginbilin ko man sa iya. Kag nakahibalo sini ang akon anak nga si Ben. Kag magluwas sini, ginbilin ko sa akon asawa ang akon pagpasalamat sang amon malipayon nga pag-upod. Julian, kuntani, ari ka paghihapon sa amon luyo. Ari pagidang isa ka inta. Otro man nga oe. Pero maayo man siya nga iloy para sa akon. Pero maayo man mag-arte. Kagara oh. Dayon man siya hapulason sa likod sang iya palangga nga anak. Nga otro man nga sungak-sungak nga si Ben. Para sa akon, maayo nga umagad si Maria Luisa. Ginbilin ko sa iya ang relo sang akon amay. Kag nakita ko ang kakunyag sa iya guya. Ang sinanguna nga relo para sa akon anak nga si Benjamin. Nagapasalamat ako sa iya bulig kag pagtrabaho sa kaumhan. Kag nalipay ako nga ginapadayon niya ang tradisyon sa pagpanguma sang iya amay. Kag subong man sini sa iya kaluluhan. Hindi na ako makasarang sa pagtrabaho bangod sa akon edad. Ginbilin ko sa iya ang tanan ko nga mga gamit, ang traktora, kag ang mga karo, kag ang tanan nga gamit nga kinahanglan niya. Traktura kag karo. Iya na lang na. Wala ko mahisa. Kag sa akon anak nga si Junar, ginbilin ko sa iya ang akon nga Biblia. Kag dira, makita niya ang amon family tree. Kag sa kaluoy sang Diyos, makahibalo siya magrespeto sa tanan. Wala ako nagahupot sang kaakig sa imo, Junar. Ang tanan napatawad ko na. Tinonto! Ako nina uma! Ako nina duta! Ako nina! Kagkuhaon ko ina! Hindi ako magpasugot! Nga kawato niyong akon palanublion! Hay! Mabalik ako! Makasalig ka mo sila! Dira na ka mo! Kinahanglan nga magpreparar ka, Ben. Gira ang ginapangita sang utod mo. Nakaibala ko nga buhaton niya ina, attorney. Kapag attorney, wala ko magunahuna. Kaya ibilin tanan sa nga ko namay ang ipagkabutang sa akon. Apang sige lang. Nakahanda na ako sina. Ay, si Guard, may ibalita ako sa imo. Namo na, hire-hire ka na yun. Mayo nga balita. Suno sa nabatian ko. Ang tanan nga pagkabutang sang amay ni Ben, ginpapanubli sa kay Ben,
Kag amugin man ang dapat. Si Benya nagabulig sa iya sa pag-atipan sang ila talamnan. Nagabulig sa pagtrabaho sa iya. Pero inang si Jonar, ay, wala na yan nagatrabaho. Nagatindog na siya. Kagtapos, nagpatindog na siya sa kaugalingon niya nga negosyo. Kagsuno sa naibalaan ko, naputo tikoy man to. Kag hindi lang ina. Naakig si Jonar sang katapusan nga panagubilin sang iyamay. Kag angin pasubli sa iya, amo ang Biblia. Ang buot silingon sina. Basahon niya ang Biblia para nga makahibalo siya sang iya sala. Sadya naman ningali na bugay mo. Kung sa English pa, to be continued. Pero nagsiling siya kuno nga mabalik siya. Kay bawion niya ang duta sa kay Ben. Kani, mabantay kita ha, si Guard, ha? Kay dako naman yung karambula kung matabo. Kung sa English ba, to be continued. Kung sa Tagalog, abangan. Kung sa Ilonggo, mga abyan, sundan ninyo ang kasugpon sining aton matahom nga drama. So, pero para sa akon, wala na yan labot si Jonar niya kung anong matabo. Ha? Patyo niya si Ben. Bisan maumid pang iya iloy. Man, kilala ko na siya halin pa siyang una pa. Siyang mga bata pa sila. Ay, basta mag-amuses na. Siya na dayo ng starring mo. Ambot nga kabuhot man sa iya ginikanan. Pero saya, amo na siya katunto. Kag inang si Ben. Amo na nga permi lang siya nagakabuklan. Man, permi lang siya nag-aaway sa duwa ni Jonar mo. Ay, anay ka bula? Nga bula nga, nagakabalaka man kuya kay wala man kuda sang labot sila. Pero galing kay kilala kung iya ginikanan nga nagabulig na sa akon. Kag nakahibalo ka man sinasigward, ha? Kay ikaw ang saksi. Ikaw ang saksi sang ulihi nga ginatagan ako sang kapital sa nga may Ben para nga magnegosyo ako. Gani nagabakal ako sa mga prutas, mga itlog, kag idulong sa amon mga suki. Apang sang bayaran ko si Julian, hindi siya magbaton. Ay ginhatag na kuno niya to sa akon. Sus! Puwerte kaaluan sa ito nga tao. Ay, ambot ko nga nakaangkon sa isang perdubal nga bata pareho kay Jonar, ha? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 20 minutos na kiligad sa tangnang alas 11. Mga kabyanan ko ang kanay report ni Bombo Jazz ni Sos Madrigal. Direkta sa newsroom sa Bombo Radio Bacolod. Ini may kantanan sa ginpatigan nga Miss World. Bombo Jazz, please come in. Yes, bombo daan sa aton si mga pinalangga nga mga kabombo. Yan, nahusgahan na. No, ang ginkurunahan bilang Miss World 2021 ukon sa ikastentang edisyon sa sining paindis-indis sa katahom kag kaalam Bombo Daniel ang ginkurunahan namo si Miss Poland, no? Miss Poland si Carolina Bielawska, Bombo Daniel, no? Ginaperdin niya ang 96 tanan kay iban pa nga mga candidates kay all in all ang entrance sang Miss World 2021, 70th edition of Miss World Beauty Pageant, mga kabombo, 97 ini sa tanan. So, gin-slash sila into top 40. And then, nangalipay kita kay ti nadala si Miss Philippines Tracy Perez bilang ara sa top 40. And then from top 40, gin-slash sila
into top 12 una-una pero may nagdaog pa sa isa ka digital nga paindis-indis gin-add ang isa top 13 Bombo Daniel no. So nalipay kita pero pag slash sa ila sa top 6 wala na nadalang aton sini nga Miss Philippines si Tracy Perez Bombodan. So ang gikurunahan subong amo ini si Miss Poland Carolina Bielawska kag ang nangin first runner-up, syempre, ang contestant from United States of America, no nga si Sri Saini, kag ang second runner-up, amo naman ang beauty from the Côte d'Ivoire, ukon ining Ivory Coast, Bombo Daniel, nga si Olivia Yassi. So out of top 6, amo ini silang tatlo ang gikurunahan bilang major winners kag sa top 6 na dalaman to si Miss Indonesia gani si Carla Yulius, Mexico si Carlina Vidales, kag Northern Ireland na si Ana Lich Bombodan. So wala kita so far si Megan. Oo. Wala na dugangan kay we're hoping nga madugangan ang aton sini nga beauty sa sini nga paindis-indis sa Miss World kay last to si Megan Young Bombodan no, si Miss Rufa Gutierrez the second the princess no to the time. Pero at least ara kita sa top 12 or top 13 all in all Bombodan. So congratulations sa aton si winner sa liwat no, bago lang ginatapos ang 70th Miss World Beauty Pageant na ginhiwat dito sa may Coca-Cola Music Hall sa San Juan, Puerto Rico, Bombo Daniel no. So congratulations sa aton sini nga mga winners once again, Miss World 2021 Poland, first runner-up United States of America, second runner-up amo ang Côte d'Ivoire ukon ang Ivory Coast Bombodan. So, congratulations. Gikan diri sa aton sini ginabtangan sa newsroom. Ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Congratulations sa bag-o karon nga Miss World. 24 minutos na kaligid sa tag ng alas 11. Balik kita sa ito matahom nga drama. Ba? Kagahon palang gali. Apang nakabugtaw na ako. Alas 2 palang gali isang kaagahon. Kag madulong pa kaayo sa gwa. Apang may kun ano nga nagpukaw sa akon. Ba? Si Ben? Wala siya gali diri sa akon tupad. Di siya nagkadtuman. Mabangon ako Tanawon ko abi sa bintana. Basi kun ato siya sa idalom. Ari ng bintana. Ba? May nakita ako nga tawo? Apang hindi ko maayo mamurutan. Tungod madulong pa sa gwa. Ato. Nagapakadto pa kari siya sa ugsaran. Si Ben ina Kag... Hindi. May ginasipit siya nga shotgun. Anong balang buhato niya man? Manaog ako. Kuhaon ko na yung akong roba, kag isuksok. Ben! Ben! Uy, di na siya. Nadula siya sa hinali. Apang nakita ko siya kaina, nga nagalakat pa kadto diri. Kag nagasunod pa gani sa iyang among ido nga si Boris. Kag may ginauyatan siya nga shotgun. Uy, Diyos ko.
Basi kung ari diri si Jonar. Pero wala na makakadto diri si Jonar. Sungod sang basahon sa amon abogado. Ang katapusan nga panagubilin. Nakita ko si Ben. Ato siya ho. May kaupod siya nga tawo. Si Eric ina Isa sa iya mga abyan. Kag nagasugilanon sila nga duha. Ani ka, palapitan ko sila. Ben? Ben! Anong kinabuhat mo diri? Katugnaw sang aga. Basi kung trangkasuhon ka. Nakabugtaw ako nga wala ka na sa akon tupad. Kag nakita ko ikaw sa may bintana. Gani nga nag-apas ako. Apa nga may shotgun ka? Anhon mo ina? Nagpanalakay naman bala ang mga lobo? Oo, Luisa. Nagpanuktok si Eric sa balay. Ginbalitaan niya ako ginsalakay sang lubong mga manok sa aton kaingod. Gani ginusisa namon ang palibot. Amo matuod, Luisa. Man madali madakpan ang mga lubo kung nagapauli na sila sa ila hulokmungan. Kagaugali. Mas mayo pa nga magbalik ka na lang sa inyo balay. Katugnaw na subong sang kagahon, no? Kung amo, babalik na ako sa balay, Ben. Sige, sweetheart. Kaga, trangka mo dayo ng portahan ha, kung makasunod ka na. Oo. May Eric, salamat gid sa imo ha. Wala sang kaso, Ben. Katungdanan ko lang nga buhaton ini. Bangod abyan ko ikaw. Ayhan, nagbago ang pamatod ni Jonar. Amoy na nga, wala ko na siya makita nga nagkakadto diri. O kung base yan, nagsala ka lang, Migo Eric? Sa ano ako magsala? Diri na ako. Kagkilala ko si Jonar. Nabatian ko sa ilimnan nga nagapahambog siya sa iya mga kaupod. Nabawion niya ang iya planoblion nga ginhatag sang inyo amay. Kag sa gabi nga ini kuno, amo ang katumanan sang iya mga plano. Amo nga panuktok ako sa inyo balay. Bisan nga gabi na. Nagapati ako nga ara siya. May Eric, salamat gid ha. Madamo gid nga salamat. Maayo ka gid matuod nga abyan. Babay lang, Meg. Ako ya dampi ko gihapon para sa imo. Kaya gisugid ko sa imong tanan. Sang kutob sa mabatian ko, parte sa iya. Isa ka gid matuod ka maayo nga abyan. Ginapasalamatan ko gid ikaw, Meg. Salamat gid sa pagpaybalo mo sa akon ha. Wala sang kaso ina, Meg. Pero hindi ka lang makalipat sa paglibot sa imong talamnan, ha? Nagaplano si Jonar nga sunugon ang imong mga pananom eh. Amo gani nga hindi ko na pag-ibulag sa akong lawas ang shotgun nga ini. Hindi ako magduwa-duwa sa pagpatay sa iya kung kinahanglanon. Bisan pa nga utod ko siya. Ay, madali na lang galit magbutlak ang adlaw, Mig, Ben. Mapauli na ako, ha? Sige, Mig. Malibot na lang ako sa magkaisa kung magpauli man. Ate, sige. Amo na ako. Ato na si Migo Eric. Best friend ko siya. Kaya nagapati ako sa iya ginasiling. Nga nagaplano si Jonar na sunugo ng akong pananom. Abang mahimo ayan ina sa akong utod. Mahimo niya ihan ina. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio! Bombo!